areas wala nga ara sa top ano nga gina-monitor sa DOH kag IATF. So kita na ang dason nga ma-launch man. Ang aming schedule gidya is November 5 masugod ang vaccination sang pediatric A3, but mayara kita launching sa October 29. Ang launching is iyan a schedule nga ginhatag sang Western Visayas nga Department of Health. Iloilo City kag Bacolod City simultaneous. Ang aton since ang guidelines ng DOH nagasiling nga ang ang inoculation sa pediatric A3 should be hospital-based. So, sa Bacolod, it will be at Riverside. Okay. It will be at Riverside. And then, for November, kung sa uli magdamo, nagina sila, kinanglat sa additional ng mga vaccination sites, then we'll probably open. But for October 29, sa launching, nag-target kita first 100 pediatric A3 yung mabakunahan. Oo. Counselor, ano na gani? Kumagambag kita nga sa pediatric A3, kundi 12 to 17, pero may mga ano na sila gani. So, kung specific, ano ilang may sakit silang mga ano gani, hindi na consider nyo? Cancer, cancer, may mga autism, Down syndrome, may mga basta may mga chronic illnesses, chronic illnesses, may mga kidney disease, may mga congenital heart illness. Okay. Amo na siya ang mga comorbidities. Oo. So, ang pagpalista, ang nila, counselor, din, amo na Japan, I mean, online vaccination sa Japon, Bumbuan. So far, as of Monday, ang total na nakaregister ng 12 to 17 is 4,783 na. Wow. Ang ara sa aton system. Oo. Pero dala na niya ang mga wala iya comorbidities. Ang may comorbidities lang is 563 so far. Okay. 563. So, sige makita-announce. Makita mga announcement. So, probably nagdugang na nasubong. We will get the update as nagpalapit ng October 29. Out of this 563, nag-target kita first 100 i-inoculate natin sa October 29 sa Riverside. Okay. And then we'll start on November 5. Okay. Bumbuan? Bombo Pons, nabatian to, no? EOC Executive Director M. Ang, no? So, sa pediatric A3. So, muna masugod na, no? In fairness, ha? Manog, tapos ang bulan sa Oktubre, November kita, diba, si pa man mag-December, maghalog na gid bala Bombo Pons, no? Kay in fairness, nagadubo na gid man yung kaso nato sa syudad sa Bacolod, naga 2-digit na kita. So, kung may cooperation isang tanan, makapavaccine, no? And at the same time, matamat ang mga kabataan, no? Diba, si by December or next year, no? Mangin na okay ang aton sitwasyon. Kasi, syempre, di ba, may mga perks na subong ang mga fully vaccinated. Bombo Pons mo, kung fully vaccinated ka, pwede ka na makabiyahe, makasulod sa Bacolod, nga wala ka negative RT-PCR test, no? Kaya muni maniang sa iba niya, sa luwasang pungsod. So, lain ang pribilehiyo mo, magluwas gid man, syempre, may protection ka sa lawas. Kaya ang ginahagandaan, pag sa gobyerno subong, although wala pa man di sa aton, especially driven sa aton sa may syudad sa Bacolod, ang booster naman pala Bombo Pons, Booster no? shots, so... Oo, booster shots naman, no? Amo naman ang Kaya ginahagandaan. daw kalayo pa na, unahon tanay ni ang vaccination, tagidya no? Gide, no? So, amo nang unahon pa kay parang maghalog na gidya, no? Ang mga restrictions nga ara di subong. Kasi syempre, maski may COVID, kung vaccinated, man kita yung ma-attain naman lang yung herd immunity, at babalik kita sa new normal naman ang gid kita sa naguro. Amo na makakahambal kita nga niyari na kita sa new normal. Kaya hindi na naman pabalik mo ang COVID, ara lang na diraya, no? Anyway, Bombo Pons, amo ning update, report naton yung madulong, para sa pagpangalagad sang Zona Libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, #1 sa Bacolod. Basta radyo.
Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Anselor Sorilla. At agad sa ato sa ring oras 58 minutos sa kaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. At sa ato sa ring nga para tuntunan, no? Ti amo na siya ang ining kuano B1.13.18 manibago nga variant sa COVID, no? So, tibagay di man na magtalab diya sa aton ang Delta. Although Delta damo-damo ang kaso naton sa pag nakakag Delta, no? Kay ti daw nakibot man tato mo, no? Nga ti may Delta nagsulod diya sa aton. Inibla ko isa mga siling naton, mga factors behind ko nga ti nagalabot ang mga naglain nga variant diya sa aton is because nga ti gina-open ta naman ang aton nga mga ports, ang aton nga mga airports, no, seaports, no, both sa sea and the airports naton, no, gina-open ta naman kay ti hindi man magihong aton sa ekonomiya no. So babutang sa alang-alang ka ma-freeze, no, ang aton sa ekonomiya, no, makuan ka lang gid ba daw statue ka lang gid, no, nga ti hindi na magiho kun ano da o kung ipang-close mo tanan-tanan ti kung ano lang nga kwarta nga ara da sa imo, no, nga lugar mo lang mag-circulate so hindi makasulod, no, ang mga kwarta ka makagwa. Kay tilay gid kon makasulod kung makagwa ang kwarta iya sa within sa mga lugar man naton mo, syudad o kun banwa mo, no. Kay ti importante nga nag-circulate ang kwarta ti kun diri na magalik-balik sa aton ti siyempre mabot man ang tiyempo nga makuan man, no, mapiang man ang aton ang dalagan sa negosyo kay ekonomiya ta, no, kung ito pagpang-open nati. Besides may mga OFWs man kita nga nagapla uli, no, bisan diin ka lang niya, no, ti imagine na-clear na siya dito sa Metro Manila ti pinagwa pa mamo na yung kutani, no, kako sa Philippine Genome Center taguan nyo na lang da nagay pa kamo ti anong tapa na kay ti natapos naman na ang iyang kwanda ang iyang quarantine sa Manila kag diri man pag-abot sa Bacolod. Ti mo na gali kay ti kung magpagwa do bag-o no, pero panos pas kapanusan ti mo naging nasiling nato nagligad ba sa Philippine Genome Center pero sigdasigan yo man na ti hindi no rason nga it's because ang kanamo kuno sa mga kwanda, no, sa mga test, no, ti di kayo magpati no, nga madamo ang ginatesta. Kag gina-sequence pa na iya ko, no, bawti kung ano na lang, no? Ti instead nga mahalong kita iya, ti why na no? Paano takalog kay ti bagay, ti kung sunod tam lang yung minimum health protocol, so why man sa may madula sa aton, no? Ti paano iban niya, kay may iban man matiga ulo, no? Nga daw mga lipong man nga gusaw, daw mga lipong man nga bangros, ti kasalig lang ngay kuno ti bakod resistensya niya mo ni ti why na sa may makakuan sa ako virus lang na ti pero bla mo lang na bala ginambal tang paginulsol ara man sa ulihi but anyway ting aton lang sa nadara nga mapadasig-dasig ang pagpagwa, no, sang result para at least makaprepara man ta ti paano patak preparar sin 7 months ago ining OFW nga taga Aliheste nagpuli na to, balik na to, puli sa balay niya, balik na sa ganito sa wasag pungsod, Saudi Arabia, I think. Ang ipulian niya sini. Kung ang ibalikan niya para magtrabaho naman siya. So, ini karon sa Mauritius, grabe man, kalala to. Ang sitwasyon kayo sila man itong gina-atake isbong, no, sang sini nga virus. But, as what I have said, no, always nga ginahambal ko ginadi misa na no pang virus na yung mag-atake sa aton, no, pwede dapat kadukan sa virus nga na, no? Basta nga naka fully vaccinated ka na, di ba? Ti sa aton ti nga mga nablang way pagidya sang maginabatsyag sa lawas, no? Mula na galing kay halalungan ti aton mga utod di mga although hindi man gid mga tigulang mga batsyag sa masakit o may mga balatian. Bisa mga kabataan may mga balatian. Kay gina-eksperyensya. Ti mula nang aton dapat nga lungan sila, no? Ang aton nga dapat nga panghalungan. No, ti kita nga masamig tagagwa, no, dapat protektahan tamang kulingon ta.
Iti every time nga magpuli kita, ti hindi man takbalo kung may dalaktang virus o kung wala. Di ba? So, di mo lang ang aton, dutay nga panumdum ina, pero nabla ginambal ko, nga kadton yung gid ang siko nyo. Sige, anyway, ti at least, no? Naklaro na ton ini, So, but, ti, hindi tapad Japon paghalugan ang aton si tagsa kamapaha, no? Kay ari pa ding threat until now. San pa, no? Nga, maayo na kag daw na, nagakuha ng sitwasyon naton, pero ti still, no? Ara kita dahil sa gyapon sa pandemic, way pa na kabalo, way pa kabalo, no? Kung nasa San-O pa ini natapos. 3 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 diri sa ato sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Sige, no, so samtang ginanganangan naton yung makabang linya no, ni Director Ernie Larida, isa sa mga director, actually Director Father Ernie Larida, no, sa parte sa Central Negros Electric Cooperative kay iti matsaga ko sa kasuludyon ko ba magwa na spanit yung gabi, no, sa pagbulay diri sa Central Negros Electric Cooperative, no, o kon sa bahinsang Seneco. Anyway, ang aton diri bilang media, no, diri sa Bombo Radio, hindi siling ati imalain tang aton sa mga listeners nga pakalainon tanagid o kung nano, no, because ini nga mapatila kita sa isa ka side, no. So ginpamatian ta lang tuig gabi bisan komentaryo wala kita gay magibuyan didto sa alegasyon ni Councilor June Gamboa sa gipatigayon nga hearing man sa Senate Committee Senate sa Committee on Communications and Energy, chaired by Councilor Archie Brevar. Although nga tigin siling na diri hindi man sa gani member diri pero nag-attend lang sa for the concern, no, sa aton nga mga konsumidores sa Seneco. So dumay na mention sa to nga nader naman kunong gin present sa hearing nila panibag-o nga time of use bala, no, nga ginatawag, no, ang time of use nga may presyo kuno 3.52, no, although nga ti ako personally I'm not private but ibal unta para mabuligan tabi pantag diri ang aton nga mga konsumidores sa Seneco kay pa kumatiam no tong gabi sa Council ng Gamboa daw malain na pinakamalain ang Seneco mo, no, nga daw hindi may mga overcharge na nagkanabo, no, kay hindi among nagklanabo da sulod sa Seneco. Arang director, isa sa mga director sang Central Negros Electric Cooperative, no, isa man ka member sang parishioners sa pare, no, Father Ernie Larida. Director, Father, may gabi sa mo live sa Bombo Radio Bacolod. Pwede mo si Bombo Pons. Yes, Bombo Pons, mayong gabi sa aton mga tagpalamati sa Bombo Radio, sa sining estasyon, pagprograma sa Zona Libre. Mayong gabi sa inyo tanan. Yes. Director, no, Father, thank you gid, no, sa saling invitation naton actually si Father Larida via Zoom kita, no, sa Simatinion. So I know nga ti kagabi nag-monitor ka man, no, kay saling ko gani hindi man kami gusto nga mingin one-sided kami kay kun pamatian man to gabi sa Councilor John Gamboa do sa sala guro ti damo-damo gid sala ang Seneco to kun siyang sa diri ang pahambalon, no, kay gusto ko lang bala nga ipa-highlight ini director ang ining TOU o kon time of use nga na-mention niya to kagabi sa spur statement man Attorney Danny Pundivilla nga isa naman kuno diri ka pangtabon sang Seneco sa kapaltahan nga nagkuha kita iya sang presyo nga mahal kumparar sa natabo nga resulta sang bidding nga mas bulo barato gid i-compare mo sa 5.42 centavos, 5 pesos 0.42 centavos and 3 pesos 29 centavos, no. Pero nahon talang na anay din siya ang 3 pesos and 52 centavos, Director. Yes, Bombo Pons, ako congratulate ko unagid sa imo tungod kiti ang Bombo Radio di bala bias, no, kagagapamati gid sa both sides. Actually, antes na talakayo naton ang TOU, ang time of use, ang natabo sa committee kahapon ginapungkuan ni Attorney Councilor Archie Brevar amo nga ang purpose sadto is for clarification. Okay. Pero Go ahead, Director.
Hello? Oh, dali lang gid, no? Kay daw na utod kita, no? Sige lang. Balikan lang naton, no? Si Director Ernie Larida, Father Ernie Larida, no? Isa sa mga board of director sa Central Negros Electric Cooperative. Sa mga consumers ng Seneco, ay nga ti tanang kamuro ka pamati sa niya, no? So, kung consumer members ko, member consumer ikaw, no, sa Central Negros Electric Cooperative, you must have the right, no? Nga mag-ibalo sa tanan, no? So, sige, Father, doon na utod kita. Please come back. Okay, sorry gid kay daw ang linya namo di sa Central Mao do ka kuan gid. Sige. Ara na ba- Ikuha lang abi anay ang cellphone mo, Father, no? Ipasandig lang abi para nga daw hindi sabla magiho-giho, no? Para nami gid ang sulod mo di sa akon. Go ahead. Batiyaw na ka Bombons? Yes, go ahead, Director. Okay. Antis na talakayon ang TOU, ang time of use. Ang purpose ng committee hearing kahapon is for clarification sang taas nga kuryente kag subong man sang power supply agreement nga ginsudlan sa Seneco. So, antes nag-proceed na ngayon si Attorney Dan sang clarification sa kay Councilor Gamboa tungod kay sang October 22 may ginpagwa sila sa ang opisina ni Councilor Gamboa maging pagwa nga resolution dito sa isa ka media outlet, no, sa newspaper nga it seems nga daw may resolution na sila nga nahimo, no. But in fact ang committee hearing gapangayo pa clarification sa Seneco, gapangayo pa explanation sa Seneco, pero ginunahan na ni Councilor Gamboa. So ang natabo nga gapangayo ang Seneco sang apology kay Councilor Gamboa with regard to that resolution nga dapat wala pa kay wala pa gani mag-clarify ang tanan, no, ginunahan niya na bala. Kaya ang hambal ni Councilor Gamboa ang PR sa Seneco amo ang ma-correct. Siling na Attorney Dan, paano kami mag-correct kay imo opisina ang nagpadala sa media? Dapat ikaw yung ma-correct, no? So ginako yaman nga halin sila opisina pero hindi siya mag-correct to ka pambala ka si Kwawi bala. So hindi bala amo nga sila yung naghimo sang sala. Tapos ang Seneco pa-correct ka nila, no? So daw hindi amo bala. So muna natabo. But anyhow nag-order si Attorney Baribar nga dapat isitol na ni Councilor Gamboa sa media nga i-correct ya ang hindi namin nga mga statement pag ang resolution na ginpaunaya dito sa media sa I think sa Visayan Daily Star sa October 22. Okay? Okay. So ang natabo mo ni klaro na nga hindi yang Seneco nagpataas ang presyo kundi nga ang mga generators o generation company. Kag ang particular sina ang Wisam. Kaya mo na nga nagsulat ang Seneco, nagsulat ang mga LGUs, Negros, Panay sa ERC nga dapat hindi pagsukton ang member consumer owners sang saka tungod kay hindi man niya sala sang MCOs, no? Ang sala niya mo tungod kay naguba ang submarine cable dito sa Amlan. Kundi nagpasaka kay wala to kuryente, do tay kuryente gasulod sa Wisam kita sa spot market kita nagbakal so taas siya. So gipasakaan sang Wisam ang bili. Kaya mo na nga ang resulta sang sulat sang mga LGU, sang Seneco, kag sang ibang nga mga consumers nagmandar ang ERC sa PIMC nga i-refund, which is a very positive move on the part of ERC to order PIMC, no, nga i-refund. Kaya mo na nga hulat subong naton ang formula sang PIMC kay may order na ang ERC nga i-refund. Ang subong nga bulan sang Oktubre nagnubo kita 2 pesos, no? Nagnubo kita 2 ka piso something
inatungod kay nagnubo man ang generation charge. No, ginapaabot pa naton nga another nga magnubo pa sa November as mentioned by Attorney Dan sa mga congestion charges, no, ginapaabot pa na, ginahulat pa na subong sa Seneco ang formula kung paano mapanubo para nga i-bill naman na sa mga consumers, ibutang sa billing sa consumers ang nubo nga presyo tungod nga ginmandar sa ERC para nga ma-refund ang mga consumers. Okay? So amo nang natabo. Now, ang sa TOYO, okay, ang sa time of use naman amo ning natabo. Tudumduman ninyo nga ang rate sang KIPCO Salcon sa Seneco is 542 since 2011. Nag-extend ang contract, 1-year contract na 24 megawatts sang 2019, the same price, 542 gihapon. Okay? And then sang 2021 sang pagpungko namon ma-expire naman ang 14 megawatts. So gin-extend naman ang 20 megawatts, no? Amo na pirmi gina-accuse ni Councilor Gamboa nga primero ang iyang accusation is over contracting. So hindi man na siya tuod tungod kay sa 2011 diskubrihan naton ang forecast ng Seneco is 64 megawatts tungod kay gadamo ang business diri sa Bacolod kinahanglan nga may reserve kita. May reserve ang Seneco para kung may mga business kay butang dire, may ara dayon power nga mahatag. So muna sa tabo. Ipamangkot nga 20 megawatts lang plus ang 44 lang din yang 20. Ang natabo sini tungod kay may ginatawag na contestable customer nga ang mga lagko nga mga kompanya like SM, Ayala, pwede sila ka-direct. No, may law nga nagasiling, pwede sila ka-direct bakal sa kuryente sa spot market, sa mga generators. So muna nga ginpanubuan sa Seneco kay pwede sila bakal mo nang gitawag naton nga mga technical terms sa bubukons contestable. No, contestable. So muna siya ang natabo. Now sa extension sa sining 2021 ni extension na 20 megawatts, ang proposal sa KIPCO Salcon is 542. Pero the same price, kay extension sa mo, the same price. Pero ginegosyar sa Seneco, ginegosyar naton upod sa aton Seneco Management and Board of Directors nga kung pwede panubuan nila kay samtang gahulat kita sang approval sang ERC sang dadaog ang bidding 329 nga sila man ang KIPCO man. Now ang natabo dire nga ining time of use while waiting for the approval of ERC amo ni sang ginausar nga price anay actually dugay na ni siya ginausar kali si Councilor Gamboa kabalo man no dugay na ni siya way pa ko sa Seneco kabalo na ni siya sa mga time of use igaling kay way ko kabalo ko nga ang way sa kabalo naman no so actually amo ni tabo may negotiation kita sa KIPCO nga while waiting for the approval of ERC sang 329 pwede lang anay nga time of use ang usaron hindi nila pagsukton ang Seneco sang 542 amo na nga nagwa nga presyo nga ginasukot nila sa aton hindi 542 sa 20 megawatts sang sindi nga 2021 nga contract naton sa iyang extension. Okay. 352 hindi siya 542 which is lower. Kaya muna pirmi ginaunahan nila pirming Seneco kakunong Seneco overpriced, overcontracting, overcharged. hindi bala amo no ti amo na tiling ko kay Councilor Gamboa ang basa sa akon tiling father open mo lang ang mga cellphone mamangkot
Mhm. sa imot sa buwan buwa kay close-minded la, close-minded. No, ang tao nga close-minded, yung permi lang gabuka iya ba, hindi na sa bulong mati. Isa mo na sa natabo sa hearing kani, no, sa bulong mati. Actually ginakigan sa ni no ni Councilor Baribar. No, sige ikaw na lang din take over sa akong chair. You want to be no chairman of the committee. May ka pamati mo permi sa ginasaway bla ni Councilor Baribar. Kamo na bala problema kay Councilor Gamboa na dapat tani mamati siya, ni sa kabalo mamati mo. Okay. So amo na siya gali. Pero ang pamangkot ni Father nga ang wala ini ma-highlight nga 3 pesos and 52 centavos sa sukot sa KEPCO, akag inging pagwa is 5 pesos point 42 centavos. Sila nagpagwa. Sila gapagwa. Amo nang ilag na pagwa. Oh, okay. Nagpagwa ang Sineco. Sila gapagwa. Inaunahan nila ang Sineco. Kaya mo actually may after sang CSP nga ang nagdaog ang TIPCO sa presyo nga 329 sa 329 nga presyo after sina may meet naton ang management na sang TIPCO kung paano mabuligan ang Sineco nga hindi sila magsukot sang taas nga 542. Okay. Kay gabalo man kita nga sila man nagdaog sa bidding. That is why ang Sineco nagpropose sa ilang kung pwede while waiting for the approval of the ERC sang 329 ang time of use among usaron no kay until such time nga mag-abot na ang approval sang ERC. Okay man nami gani kay ang board subong niya nag-negotiate sa ila. Bla kalaway pamatian nga gambal si Councilor Gamboa binutig. Oy taga binutig sa Sineco. No, Attorney Dan, ang aton nga general manager, no, hindi nga tao, hindi ka balo gani magbinutig. Grabe ka honest nga tao, grabe ka transparent, hindi akusar lang nga binutig. No, very unlikely bla. Pinagusto lang siya bla. Okay, so niya siling ti suno sa iya kagabi nga ti daw palusot bala no daw mo ginang nabatian ko to kagabi pero actually amo gini ang price kay ko i-compare mo ang difference ni sa 3.29 nga nagdaog din sa anong bidding yan inalipat ko sang term ni Father CSP sa competitive CSP competitive selection process. Oo. So, mga 13 centavos man lang yung gani nga bansin niya sa CSP nga ginsudlan sang Sineco no. Correct. Gamay lang So hindi niya actually. hindi niya pangtambon or palusot amo ni, no? Amo gini nga aktual nga presyo karon nga ginabayran sang Sineco sa KEPCO nga extension. Correct. Kasi sila ya bumbopon, sila pirmiyang nagapabugwa sa tao sa hindi gusto nga information. So kilala ko magamba itong Gamboa kung hindi sa piro, pamangkot siya para nga pabalaan kung anong gusto. Why kita sa may ginatago sa Nico? Muna lang nga siling ko perme, naluoy ko kay Councilor Gamboa, kapirmi siya maghamba sa hindi amo, to naluoy ko siya, gadugang ang doon to, kung sa aton, sa yuman naton nga, kapag lantaw, ang sala bala, patuan ng tao sa sala, to hindi na namin, bro. Amo gani. So daw nagkuha pa kami to kagabi with regards ni kay ti kuno pwede nga hindi maka extend sang contract kay nalipat lagi ko to sang ginanamin niya kagabi ito bala nga pwede ya makaakto ang kuan mo no ang board pero ti ang depend naman to ni ni Attorney Danny nga siya ti sa EPERA law kami iya nagasunod kay do may ginsight to sa nga Supreme Court nga desisyon mo. Ang Supreme Court nga desisyon nga ginsight ya nga ang tanan nga bidding kung nga 2021 ipadalom gid sa competitive selection process na ipadalom kinada tapos sina kung ano daw pinakanubo no pareho man sa bidding ginahimo sa nagrigad ang pinakanubo amo na siyang award amo na siyang ginasight ni Councilor Gamboa no ang actually ang ginhambal ni Attorney Dan na tanan nga ginagiho sang Sineco aga sunod na sa kasuguan kay may EPERA law mo ting EPERA law amo na siya ang guidelines ang lahi
kay ginasunod hindi kita dira kalisa ang Seneco hindi kalisa as cooperative tungod kay amo na sa kasuguan nga nagagovern sa pagpalakat sa cooperative labi na gid sa mga electric power industry. Okay. Okay, no? So, hindi man ta gusto nga daw guba kita nga plaka, magbalik-balik sa ni Father. But mayugid, at least naklaruhan niya naton, ang price is 3.52, 3 pesos at 52 centavos, and natin 5 pesos and 42 centavos. Para mabutangan ta na lang black closure, no, Father? Sakto gid. Kamo na nga klaro na to sa aton yung mga member consumer owners. Kay sa ang extension na 20 kilowatt subong yang nga tuig is 352 hindi 542 as claimed by Councilor Gamboa na permi nila gina-akusaran sa Seneco nga overpricing. So hindi na overpricing. Hindi kita hindi kita ma-implement subong ang 329 tungod kay may approval pa na sa ERC. Naulat pa kita sa approval sa ERC. Diba? So tanan nga mga giyos ng Seneco under tanan sa law. Otherwise akusaran kita sina. So second interview ko niya sa imo, number mo na last time, wala pa gid sa approval until now sa ARC kay siling ko ti kagamay mo lang sa diferensya sentimos ano, pero ti kabay patani nga ma-approve na sang ARC para maglinong na lang bala, no? Amo kani mo po kasi kiti guba kita ka plakas dito ulit. And then ang Canada kita nga gina-accuse nila mga persons nga why sa may ginahimo nga malain, no? Amo na bala nga siling ko sa kay Councilor Gamboa, ako mismo kung may sala dira sa sulod, ako mismo muna ma-react, no? Pagka mo nang hindi tani kontra ang Seneco, amo man nga in the same manner nga si Gamboa di ta kontra. Kaya ang Councilor sa Bacolod, kung ano mga good suggestions niya for Seneco, yan pala sa aton, yan pala sa board, isundon tanan kung i-deliberate tanan, kag kumayo para sa aton tanan, kung mundod, sundon tanan, hindi panubo na kita nga wala na gito itong dynamic bala kung namo na sa binaton sa balusan sa sinaton nga pakanubuon siya iya person so hindi man namin no flow ay bla. Sige. As usual nagasalig kami sa imo ikaw bilang isa ka pare no nga magabantay dira sa kunano nga mga kalanabot especially nga malain sa mata sang tao sa mata sang Dios ining corruption. So never gid na nga matabo during your stay dira sa Seneco, Father, as director. Yes, bubukon sa ako alin sa una way ko na issue about the corruption. That is why arata nagapungko kay kamo kita nagbatian sa mga social action sa mga corruption dira. Kung ara kita dira no gina every transaction, every board meeting ginausisa naton dira may way na sa may nagkakatabo ng mga corruption na bubukon sa mo na nga aton mga member consumers owner ginabukan naton ginapasalig naton dira na arata sa pagpungko, pag-protect ang Seneco para sa interes ng ating mga member consumer owners. Sige. At least naklaruhan mga members, consumers sa Seneco. Father, thank you again sa saringa time kag may gabi sa imo. Yes, salamat mo po. Salamat sa atong mga talagpanti. Good night, good evening sa inyo tanan. Okay, salamat gid. Now, Father Ernie Larida, sa Director sa Central Negros Electric Cooperative o Konsang Seneco. Putong klarong eksplanasyon no sa dito makabanan no so siling ko kagabi sa inyo hindi ka mo magatag konklusyon anay no kay we will initiate and ti makakwa sang side no sa Seneco or ti kundi ang Seneco General naton nga ti balon naman kita busy Minister Tony Dani Dimilla ay General sa dito sa Nuneco mo no kun Northern Negros Electric Cooperative ti balo naman kita kun ano kabisi no nga duha ka electric cooperative ang ginaserbihan niya ti ara ang mga board of directors nga pagkasabat si Direte ako I believe no kag syempre nagasaludo ko sa kay Father Larida no so magluwas sa bombo listener gid ni siya no gabi-gabi ka pamati ni siya no sa bombo kag halin sa sign on sa sign off man. So kita mo kagabi ito siling ko tini ko gusto no nga ma-direkta tayo sa Seneco so for the following day amo na pag kwa ta sang side nila di amo ni siya ang klaro nga eksplanasyon para sa akon no ti ko na ako may mga istorya kamo na batian bla no ti need to verify gid no kag
i-situate gid nga ti mga mayo ang impormasyon mo man na gather no, para ka ti presenta mo na sa tawo, no? Kay nasa siling tanan ni ta gusto nga ang bombo gamiton bilang patalang, no? Kasagsala nga mga impormasyon. So ti na presenta naton both sides, no? Ati mo na accusation niya ni Councilor Gamboa, amo na yung explanation sa Seneco Board of Director, sa director dari. Kasi Father Ernie Larida. Di na mas klaro pamatian, no? Si Councilor Gamboa kung si Father Ernie Larida. 28 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 8 sa gabi diri sa aton sa ringa palatuntunan sa Zona Libre. Standby, Bombo Dennis Rubica, standby, Bombo Carla may defensor. Check nato no pagbalik nato na tagneta, no? Mga pabugas-bugas na to na panumdom ta, no? Kay damo kita mga issues nga pagatutukan pagkatapos kila mang sini. Standby. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man. Sa ring nga pagpalagan sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8. Ang biyahe kuno sang kuan sang series bus Balacartan City dito sa Negros Oriental, hindi pa kuno mapasugtan. Suno sa administrador sang Negros Occidental. Administrator no sa probinsya sang Negros Occidental no. So may kumpirmasyon diri sa Atty. Rifando Diaz no sa report ni Bombo Dennis Rubica. Tino kuha naman kita no, medyo halug-halug na magtasbong no. So tino di tagid matagaan sansa nga mabalik ang kuanaw no ang aton sa ring sitwasyon sa amat-amat sa normal. Sige no, so well taken na ining nag-send bala standby po Dennis nag-send diri sa impormasyon sa aton kaina diri sa mahin sang kwan sang poste sang Seneco dira sa area sang nesa no poste sa Araneta alunan Araneta pertigid ka delikado. Sige ipalabot nato niya no ang imong concern ma'am sa tagdumalahan sa Seneco. So tayo si Bombo Dennis Rubica sa Pia Kalinya report ikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Bombo Dennis, may gabi please come in. Bombo Pons again decisionan sa probinsya sa Negros Occidental after sa again patigal na konsultasyon pasmenti sa bansang incident management team no sa task force COVID-19 sa probinsya nga hindi lang anay na pag padayon kung pag buksan no ang public transport no between sang Negros Occidental kag Negros Oriental no kung mo po sa ligad nga ma-report ti mo na yan plano na tanin sa aton nga probinsya kung pwede na nga magbiyahe oo ang mga public buses naton nabe from Negros Occidental from Negros Oriental going to Occidental vice versa. Bumpos kaya may naghalog-halog naman kita sa tinatawag nga travel protocol. Bumpos kaya diya magsunod ta subong kung nalay ka sa ibang probinsya iya sunod kaya kung fully vaccinated ka present lang sa verifiable mong vaccination card no? O galing bumpos sa pinakuli kay damo pa ang kaso sa Negros Oriental. Actually bumpon sa Negros Oriental is alert level 4 po mo high risk
bumupos kada mo reklamo to sa probinsya sa Negros Oriental sa IETF nga kon pwede na-appeal nila ngayon alert level 4 nga alert level 4 nga ginpatuman karon sa probinsya sa Negros Oriental. High risk. Bumupos samtang kita diya sa Occidental is alert level 2 na lang kita. Low risk na lang bumupons. Sunod rin kay Provincial Administrator Refando Diaz nga hulaton na lang nila anay, no? Kay bumupos ariglar pa nila subong ang ginatawag nga protocol, ang travel protocol kiti kung kita nag-required ta sing why na sing negative RT-PCR test sa fully vaccinated individual ang Oriental hindi pala mo ilang travel protocol mo. Bumupons nga daw hindi pa bala pareho, dapat vice versa pareho para mangipatas man sa taga Negros Occidental, no? Kay sundamlag pa ining Valacar Transit nakanunsya naman gani nga plano Manila nga magbalik lang biya kiti amo lang ning Valacar nga nagabiyahe bumpos sa inter-island mo Oriental to Occidental vice versa, no? Dares dati mga sa kanaya probinsya na no mulanda ko nga bus company abi. Pero sunod sa Secretary ni Diaz nga in due time kaya hindi man pwede nga ma-resgo tanay kung bumpos sa aton siniyang ikayo ang lawas diri sa Negros Occidental, no? Pwede kasi kung dayon ta base mabutang sa risgo, no? Aton nga health situation diri sa Negros Occidental. Ito na ton talang in due time okay naman sitwasyon dito sa Oriental. Oo. Tapos kung Oy, masiling ati basi kun daw diri naman patunga bala ang gap bala sa magululutod, di man? Daw hindi man bupons, no? Kay Siliaton, may mga may nakitaan man nga mga nagakigo nga rason. Na kung masiling ko ang siligan, siling ko amo na ning plano sa atong probinsya na nagambal lang ati okay na daw pwede na ta matonta i-check na tanan. Galing electric lang amo na bilang sitwasyon dito sa Oriental na nagdako naman nila kaso tapos na alert level 4 pa sila high risk kita dire alert level 2 na lang low risk na lang kita siya kabudlay man, no? Nga actually kung sa ilato last nga pakigsapol sa Valacar Transit may mga padangat man nga mga requisitos, no? O requirements sa atong probinsya para makabalik biyahe inter-island, no? Oriental to Occidental. Galing so far daw ay pa man karon balik liwat istorya ang Valacar sa aton provincial government kung ano na ito. Doon ang latest sabi sa ila ginhatag nga mga rekomendasyon. At same time, mo pa nitapos mo, taas-taas pa yan. Dayo na to tani, pero ano mo kayo nagtinaas naman tong kaso mo? Amo naman ang problema, ginatanaw. Hindi man marisgo naton ang public health, nga mo nanay nga hindi anay. At kung lang for the meantime, no? Kaya ang bagi na Attorney Diaz, hulaton ta na nga mag-abot ang chimpoged, nga daw okay na, wala problema. Kaya kita sa Negros Occidental, willing naman gani nga magbiyahe na ang mga public transport para at least makabenepisyo man naton nga taga Negros Occidental nga gusto naman magkadto dito sa Oriental through public utility vehicle. Kaya ang mga private vehicle tayo bumpos pwede man sila di kaahalig sa Oriental. Pwede ka madikadto sa Occidental pero tayo agad anay ma-agad espas. Ang gina-require sa espas na ton. Private siya pwede, private cars. Pero ang wala lang sumuya ginaalaw ang public transport ni mga public buses na ton, public jeepneys na ton, nga nagabiyahe boundary partiyo dabi na mapina ito Bangkalan, nakamuna isa na mo na border dira dito sa may Valle Hermoso, San Carlos, kag dito pa sa area sa Tayasan do sa Hinubaan na daw si Palay di mara pa na nga boundary man kita sa Oriental, no? So wala pa ni ang public transport wala pa. Ang private pwede na ya prote compel trespass requirements pero sa nakatibupos kung private siya
ang kinalain bala kung private nga travel, this why isang iban nga tao, pamilya lang abi, no? Isa ka pamilya. So ang travel na is point to point, yeah. No, lain na sing public utility vehicle nga ti lain-lain tao daya mo. No, may up and down nga pasero, alin sa piyak banwa, manaog sa piyak, masaka naman, ito sa piyak sumabudlay. No, kay isa to sa mga requirements sa aton nga probinsya nga kung magbukas gid man ang public transport from oriental to occidental, dapat ang biyahe anay point to point. Kung occidental biyahe linkas Dumaguete, diretso sa Kabangkalan, Munabi. Kung nalis sa Dumaguete, diretso sa Bacolod. Nung mga point to point nga biyahe. Amo na isa sa mga sitwasyon para tapos makontrol pagsaka nila dito sa terminal sa oriental, ma-check ila mga requirements, so diretso na. Pag-abot iya sa sudad sa Bacolod o din man nga point iya sa probinsya sa Negros Oriental. Point out no, sa probinsya na kung magbukas din man point to point na yung biyahe. Hindi pa makontrol. Kasi natin may mga kaso pa sa Oriental, kaya diriman sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental. Kabatihan tayo Attorney Refrando Diaz. SIGOB has met with the incident management team, and ang aton assessment is that there's more risk on the part of Negros Occidental in opening up the lanes, no? Transportation between Oriental, they're level 4, high risk sila, no? And kita sa level 2, low risk kita. So if we allow unimpeded or unchecked travel between Oriental and Negros Occidental, still ginapangitaan namon paagi nga ma-open kita for vaccinated naman ng individuals, provided again that the IDs are verifiable. Dapat may QR codes so that hindi matintar ang ibang tangaturan mag-falsifikar sa ilang mga credentials or papeles na magsulod rin sa aton. So, we hope soon na mag-improve ang ilang situation sa safe. We will resume normal transportation within this island. No? Kasunod sila, pero wala kita sa kapasunod sa public transportation. So, ang private pwede kasunod, but S-Pass is required. So, in other words, may negative RT-PCR sila or may ara sila sa QR-coded vaccination card. Tungkol sa mo to ang pahayag no, ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz. So, nanay, ako natunta in due time gig para hindi mabutang sa risgo. No, ang ikagawas ng kiraman, both no, taga Negros Oriental, kagisubuman na Negros Oriental, Pamopons. Mga balita gikan sa Kapitulo Provincial ni Subompo Dennis Rubica sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Ang oras Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano